Ilonggo Provincia kag Nasyon Action Reports. Second portion, patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 29 na bulan sa Hunyo tuig 2022. Ano ang mga balita kag isyu nga tunday dayon karon nga adlaw? Grabe nga iskandalo ang expose ni Senate President Vicente Soto. 22 ka individual ginaligar smuggler o protektor. Uy, lakip na dire ang chief sang Bureau of Customs. Ang iban nga ngalan na tudluan porting pamiripe ginigar ang among balita kag isyu. Truth Commission pagabukusan sang 3 ka persona lakip ng pila ka mga individual. Siling ni Mayor Bing Leonardia, mga 1 ka bilyon nga infra project ang ginbili niya sa bag-o nga administrasyon. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini man nga wala kang tanan sining mga smuggler kuno kag protector sila sang mga smuggler. Si Senate President Vicente Soto III nagsiling nga ang committee report sa Senate investigation ining porte nga smuggling sa agrikultura naglista 22 ka mga individual ang malain kay upod gid ang chief sang Bureau of Customs. Ini siya suspesadong smuggler o kon protektor. Sa 63 kapahina nga committee report ginplastar ni Senate President Vicente Soto sa incoming president nga si Bongbong Marcos nga paga-inagurahan na buwas. Siling niya may ara mga intelligence information report nga si Customs Commissioner Re Leonardo Guerrero, Deputy Commissioner for Intelligence Raniel Ramiro, Deputy Commissioner Bener Bagiran, kag Bureau of Customs Directors kanday sino ini Jopre Tasio kag Yasser Abbas ang ginaligar mga protektor kuno sang smuggler. Ini mga aligasyon perting pamiripi sang mga namitlangan nga ngalan. Ang report nagingalan man sa Department of Agriculture Bureau of Plant Industry Director George Culaste, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ining Barbara, Director Eduardo Congguna kagla Arne Ruas sa Plant Quarantine Services Division. Sa listahan si Toby Chungko kapon soso perting pamiripi. Nya wala ko nalabot ya. Ano na yang nya ginandigar ko na nga protector ako perting pamiripi ya. Kaga certain Mayor June Diamante ginaligar na gaoperar sa Puerto sa Davao, Cagayan de Oro, Cebu kag Subic. Kaga certain Jerry Tebes, David Tan, Manuel Tan, Jod Lugarta, Lia Cruz alias Los Cruz or ginaligar amo ini siya ang Reyna, Onion Queen, Andy Chua, George Tan, David Bangayan, Paul Tebes, Tamigo, kag Wilson
Chua Puerte. Grabe nga expose. Pero, ini lunsay mga aligasyon. Siling ni Soto sa magasulod nga presidente kay Bongbong Marcos, siling niya ti, ikaw na ang makaibalo. Ara ang report, ara ang Senate investigation, ginareport ko sa imo ang mga ngalan. Sa dalom sang imo administrasyon, ikaw na mahibalo. Kung bala ining mga aligasyon may kamaturan o kung wala. Pero dapat gid ipaidalom sa maid-id nga investigasyon. Madamo ang nagawilik-wilik ang ulo nga wala sila kahilabtanan. Ina, suno sa report sining mga aligasyon nga gintudlo smuggler kag mga protector sang smuggler dire sa pungsod Pilipinas. Kon ano ang patigayunon sang bag-o nga presidente Bongbong Marcos angot sining committee report, angot sa report sang vice o kon sang presidente sang Senado hulatonta nga makapungko si Bongbong Marcos. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Babalik kami pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Alright! Energy! So, ang atong balita special, Action Boy, ini naman ang pag-istoryahan ta, ini mga facts na hanungod naman sa ido. Yan, or dog. Or kung ano pa nang tawag niyo sila. K9. Hindi lang ba inado, malito kinapagbuto diyaw. So, ang una, Action Boy, ang dogs gali can smell up to 100,000 times better than humans can. Mo na mga ka-action na, in fairness, that's why. Ay, napalimaho, 1,000 times nga. 1,000 man, 100,000. 100,000 times. Oro naman nga panimaho nila yun. Of course. Ano ilong nila, no? Kita Katapa mo, mo na gani. alakalain, suyaan mo Kita mo sila ganini nga mga dogs, ginagamit yan kung sa mga Sniffing airports dogs. para ma-check kung may mga something dira sa inyo nga mga bagahe na Sniffing ginagamit. dogs gani. Ganit, hindi lang lang. Nalo. Kalawig pa sa mga istorya mo. So, Huwag na in short, sniffing dogs. kay 73 na gili. So, next Action Boy, ang chocolate is not good for dogs, ha? Sulit-sulit. Kay damo Yes. ko nakitaan sa Facebook post nga ang ila ido nagkalamantay. Kagaligin pa kaon na sa Hindi sila pwede sa chocolate siya. Hindi sila pwede ya. Oo. That's why ang chocolate ko ya sa balay, huwag ginatago ko na sa ido ya, huwag ginatago. Ginatago ko na sila ni Charmy, hambalan ko pa nila kung talok ko, basta hindi ka mo kakaon chocolate niya. Paano magkambal ido dalok? Tulog ko niya kayo na tulog ka na. Masakit. Kang ka chocolate, tulog ka na. Yung tulad sa tagaan mo siya, hindi ka lang niya. Kaya mga dogs on Action Boy, hindi sila makaprocess ang chemical as fast as human can. So, muna na advantage naman sa human. Kaya human niya dahil makatunaw, ang ido yan, hindi ko no. So, delikado ka tama. Okay, ha? So, sa mga, especially ang bago lang bala nagasagod bala sa ido Action Boy, nagaalaga or naga-pet sang dog bala Action Boy. Nga hindi pa aware ka tama. So, again, bawal gid ang chocolate. Okay? Para mapa-maintain yung inyong healthy ang inyong ido. Amo na. Para nga live yapon. Oo. Ido. Ay, kalain. Tapos, ang kabalong Action Boy nga basta ang ilong sang ido. Oo, nga. Damn, mo kabalo ka. Why, ko. Kaya, amo na siya kung Action Boy, ang dogs' noses are wet to absorb scent chemicals. Amo na galing amo na nagabulig para masimutan din ako ng drugs. Ano pa yung So, kung mo basayan mo si Pon, Imo ya si ore imo ya. Kung magmalapong it na. Ay! Load. Ano mo na? So sa ito ya, natural. Isikman, doors na lasang gahudlot. Gahudlot. Balik ba? Wala ka lagi ka gabi ka pamahaw. Mga bata, so na mo lang balik-balik na yun. Meron na ganyan bugtong-bugtong, dalawang sundalo, pabalik-balik sa kampo. Di ba? So, sip earn gali. Sip earn nato niyan ba? Kaya basi may nag-breakfast. May nag-breakfast, sang lasuwa. Nga, perti kalapot. Sorry. Nagawa mo ka na, tapos ina-explain mo pag hindi. So, next Action Boy, ang Chihuahua, gali ang mga pinaka-small ng mga smallest dogs in the world. Abi ko yun ng kwan, nayara ko nakita ka daw gagmay pag abi ko man kaya man na. Di ba meron nga gamay gid siya yan? Ano siya nga tawag nga ido? Nakita ko na actually. Ang pagdag ko man yung pag Adi niya, dako na nga. Basta meron na isa, princess something. Princess ang kwan. Sarah? Charot lang. Princess ang kwan, sang Shih Tzu. Kay Shih Tzu, may kwan may princess nga. Hindi, siya may alam siya, gamay lang gina siya Action Boy nga ido. Basi kwan ang imo namin niya. Hindi pin siya, hindi Basing namin mo na yang sa dito, bla sa Bohol, bla, kanina, ang doa mo na yan. Tarsier na Tarsier na yan. Ay, mo na, hindi kaya mo. Basta gamay lang siya karoon ipakita ko sa iyo mo. Mini poodles ko na hambal ni Ma'am Van. Hindi. May term gid siya ya. Like, gid ang ngalan sa ido na. I-search yung danay, be, mga ka-action. So, next Action Boy, ang the tallest dog naman sa bilog ng kalibutan, Blocano. A Great Dane. Na. Balaan ko na iya.
Great, Dane. Wall of China. Charot lang. Great Dane, Action Boy. Oh, grabe na Ay, sila. grabe. They can grow up to 86 centimeters tall. Do you imagine? Tapos, ang pinaka-heaviest naman niya dog, Action Boy, bro, ano? Great Dane, guro gyapon eh. Hindi. man. English Mastiff. Ah, Siyang English heaviest Mastiff, dog. oo. Kinakabugat sila up to 230 pounds. In fairness sila, no? Okay? Kaya Action Boy, kabalo ka ba lang nga, there are around 200 different dog breeds. 200 different, 200 kabilog ang nagkalain-lain nga, no? Tama ni galing mga... Teacup! Correct! Teacup! Hambal ni Watts Kikay. Thank you, Kikay. Teacup! I-search Teacup. ba lang ang teacup niya? Are nakita ko, teacup puppies from Korea. Pala to ako ba? Why pa? Dali, gina-open ko pa lang. Okay, pagaling. Ginawa pa lang. Thank you so much. Amo na siya. Teacup ang tag- puppies from Kasi Korea. gamay lang ginasa Sorry. Sisi, rara. Pero may gamay ginasa na iya. Oh. Kaya dako pa ni sa galiya. Nagdako na siya. Gamay bla. Hindi na guro mo. Kadulain ang tsuray. Hindi, ano to sa isa to sa mga teacup. Sige. Okay? No may ara pagidya gamay pagidya. Yes. Basta amo na ka magagbay gin man sila todo. Tarambla ka magagagmay sila araw na. Nakakute. Cute, di ba? Pero ang favorite... Bag-o nga administrasyon. Ilang taon ta? Kung ano ang mangin resulta sini? Ano ang mangin resulta sa investigasyon sang Truth Commission? Ang question dako amo kanday sin-o sini? Ang mga tao nga mga individual nga responsable sining ginakwestiyon sang Truth Commission. Kung wala malang sang kalamalamahan kag transparent ang tanan, wala kamo sang dapat kahadlukan. Kung husto malang ang pagpadalagan, husto nga paggasto, kag wala sang anomalya, wala palapaway, wala gid dapat kahadlukan. Mayo man niya ang Truth Commission para maibalanta kung ano nga mga proyekto, sino nga mga personalidad ang dapat imbestigaron kung may ara giman nga nagsulubra, nagkulang, napalapaw, ginsulod sa bulsa nga transaksyon. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 55. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Alright! Energy! So, nga itong balita special, Action Boy, ini naman ang pag-istoryahan ta, ini mga facts na hanungod naman sa ido. Yan, or dog. Or kung ano pa nang tawag niyo sila. K9. Hindi lang kanina, malito kinapag-buto diyo. So, ang una, Action Boy, ang dogs gali can smell up to 100,000 times better than humans can. Mo na mga ka-action na, in fairness, that's why. Ay, napalimaho, 1,000 times nga. 1,000 man, 100,000. 100,000 times. Oro naman nga panimaho nila yan. Of course. Ano ilong nila, no? Kita Tapa mo. na gani. Ala kalain. Suyaan na kasi. Kita mo sila ganini nga mga dogs ginagamit yan kung sa mga Sniffing airports dogs. para ma-check kung may mga something dira sa inyo nga mga bagahe na Sniffing ginagamit. dogs gani. Gani, titilab lang. Nalo. Kalawig pa sa mga istorya mo. So, Huwag mo in short, sniffing dogs. kaya 73 na gili. So, next Action Boy, ang chocolate is not good for dogs. Sa aton sang- Damo ko nakitaan sa Facebook post nga ang ila ido nagkalamantay. Kagiligin pa kaon na sang Hindi sila pwede sa chocolate siya. Hindi sila pwede ya. Oo. That's why ang chocolate ko ya sa balay, huwag ginatago ko na sa ido ya, huwag ginatago. Ginatago ko na sila ni Charmy, ambalan ba ko nila kung talok ko, basta hindi ka mo yung kakaon chocolate niya. Paano magkambal ido dalok? Tulog ko niya kayo na tulog ka na. Masakit. Kaon ka chocolate, tulog ka na. Gula tulad sa tagaan mo siya, hindi ka lang niya. Kaya mga dogs on Action Boy, hindi sila makaprocess ang chemical as fast as humans can. So, muna na advantage naman sa human. Kaya human niya dasi makatunaw, ang ido yan, hindi ko no. So, delikado ka tama. Okay, ha? So, sa mga, especially ang bag-o lang bala nagasagod bala sa ido Action Boy, nag-aalaga or nag-pet sang dog bala Action Boy. Kaya hindi pa aware ka tama. So, again, bawal gid ang chocolate. Okay? Para mapa-maintain yung inyong healthy ang inyong ido. Amo na. Para nga live yapon. Oo. Ido. Ay, kalain. Tapos, ang kabalong Action Boy nga basa ang ilong sang ido. Oo, nga. Dayan, mo kabalo ka. Why, ko. Kaya, amo na siya Action Boy, ang dogs' noses are wet to absorb scent chemicals. Amo na galing amo na nagabulig para masimutan nila ako ng drugs. Ano pa yung So, kung mo basayan na si Pon, ayan. Yung si Ore mo ya. Kung magmalapong it na. Ay! Cloud. Ano mo na? Nag-report ka na. So, sa ito, natural. Isikman, doors na lasang gahudlot. Gahudlot. Yung balik-balik. Wala ka lagi ka gawin ka pamahaw. Mga bata, so na mo lang balik-balik na yun. Meron na ganun nga, bugtong-bugtong, 2 sundalo, pabalik-balik sa kampo. Di ba? So, sip earn gali. Sip earn natin yan ba? Kasi may nag-breakfast. So, may nag-breakfast. So, sang lasuwa. Nga, perti kalapot.
Sorry. Nagawa mo ka na, tapos gina-explain mo pag hindi. So, next action boy, ang Chihuahua, gali ang mga Chihuahua. pinaka-small ng mga Smallest dogs in the dog, world. Abi ko yun ng Grabe, kwan, no? nayara ko nakita ka daw gagmay pag Oo, abi ko man man na. Di ba meron nga gamay gid siya yan? Gamay, Siya oo. nga tawag nga ido. Nakita ko na actually. Ang pagdag ko man yung pag eh. Adi nga, dako na nga. Basta meron na isa, princess, doko princess something. Princess ang Princess kwan. Sarah? Charot lang. Princess ang kwan sang Shih Tzu. Kang Hindi, Shih Tzu may kwan mo may hindi, princess hindi. nga. Nga, lagi siya may ano siya, gamay lang gina siya action boy nga ido. Pagutpot nga komitiba nga daw ginaihig-ihig sang iban, obra ha ang imo sini assignment. Kay basta gaobra ka, wala sang babudlay, wala sang balain nga komitiba. Nag-obra ka, ginbutang ka sa plangakuan para magserbisyo. Serbisyo ang komitiba nga ginhatag sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:03. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kasi tumakami nga pinagama't-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
So, ang atong balita special, Action Boy, ini naman ang pag-istoryahan ta, ini mga facts na hanungod naman sa Ido. Ido. Yan, or Dog. Morning edition, upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension.